Mga kauturan, mayong hapon sa inyo tanan. Salamat gid siningit yon nga ginatag sing Ginoo sa aton din kita makapadayon sa pagpamalandong sa iyang mga pulong. Pero sa wala pang tanan, pagkabasahon anay nakon ang kasulatan nga makita sa naunang Korinto Kapitulo 15 halin sa 1 tubtob sa 8 kag 3 nagasiling, karon mga utod, luyag ko nga ipahanumdom sa inyo ang mayong balita gaginwali ko sa inyo, nga inyo ginpaton kag sa sini ang inyo pagtuo na pasad sing malig-on. Amo ina ang mayong balita nga ginwali ko sa inyo, naluwas kamo paagi sa mayong balita kung ginhuptan ninyo ini sing malig-on. Luwas kon nagtuo kamo sing pasapayan. Ginpalinton ko sa inyo ang isa ka butang nga labi pa ka importante nga ako nabaton. Si Kristo napatay tungod sang aton mga sala, suno sa mga kasulatan. Ginlubong siya kaginbanhaw sa katatlong adlaw, suno sa mga kasulatan. Nagpakita siya kay Pedro kag siyang uli sa 12 ka mga apostoles. Sa tapos ini nagpakita siya sa sobra sa 500 siyang iya sumulunod sang tingog. Nga ang kalabanan sa ila buhi pa, kag iban patay na. Sang uli nagpakita siya kay Santiago kag dayon sa tanan nga mga apostoles, kag sa katapusan nagpakita man siya sa akon. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag gusisaon ini naton sing maayo, kay ginatawag ini ni San Pablo ang nagsulat sa San Corinto. Sinulat ini ni San Pablo, kagangaton ginpasa, ginatawag niya nga mayong balita halin sa Dios nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Madamo nga balita ang aton nabuluan kada adlaw-adlaw. Nagapamati kita sa radyo, sa TV, nagabasa kita sa mga newspapers, kag ang aton nabatian kag nabasahan amo ang mga balita nga daw medyo hindi gid maayo sa aton nga igtalupangod tungod kay kadamo sang mga kalamidad nga aton nabatian sa mga balita. Hinaway sa Ukraine, sa Russia, patyanay, linog, sunog, kag ina nga mga balita daw makapasubo sa aton, kag makabig naton nga hindi maayo nga balita. Pero ang aton iya karon pagahusisaon, suno sa ginsulat ni San Pablo kag yari pagkit sa balaan nga kasulatan, amo ang ginatawag nga maayong balita, good news. Kag mga sa Bible nga mga pulong termino nga ginagamit, kinatawag nga gospel. Ang gospel amo ang mayong balita o kon ang ginatawag nga good news para sa aton nga mga katawhan sa sini nga kalibutan. Pero aton matalupangdan kung tan-awon naton ang bilog nga ginatudlo sang Bible sa aton, nga may mga tao sa sini nga kalibutan nga wala nagakalipay sa pagbasa kag pagpamati sang mayong balita nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Ang mayong balita nga ginhambal dire amo nga si Kristo napatay tungod sang aton mga sala. Kag si Kristo ginlubong, pero sa ikatatlo nga adlaw nabanhaw siya. Ini amo ang maayong balita
nga aton masapwan diri sa Biblia. Pero ini nga balita nga ginatawag nga mayong balita wala makapalipay sa iban nga mga tao sa ilang pagpamati sini. Ang siling sa Bible para sa mga tao nga nagapadulong sa kalaglagan sang ila kabuhi. Ang mayong balita wala sang pulos o kon para sa ila iniisa ka binuang. Pero sa mga tao nga naluwas, nga nagtuo nga si Kristo napatay, gilubong kag nabanhaw, kag sa ilang pagtuo nakaangkon sila sang ginasiling nga kaluwasan sang ila mga kalag. Para sa mga naluwas, ang mayong balita amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga katawhan gikan sa silot sang aton mga sala. Kabangdanan nga si San Pablo kag ini makita nimo sa Romans chapter 1 verses 16. Nagsiling siya, wala ko ginakahuya ang maayong balita. Kung sa aton pa kamatayon, paglubong kag pagabanhaw ni Kristo. Wala ko ginakahuya ang mayong balita kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga katawhan. So wala niya ginakahuya bisan diin siya makadto, ginahambal niya ang mayong balita hanungod sa kamatayon kag pagkabanhaw ni Jesus Christ. May mga panahon nga San Pablo ginapriso tungod sa iyang kaisog sa paghambal sa aming balita. Pero bisan dito siya sulod sa prisuhan, ginahambalan niya man gyapon ang mga gwardya kagipan pa nga mga tao. Amoy na ang nagsiling ko, bisan diin makadto si San Pablo sa iyang panahon, ginahambal niya gid ang mayong balita ni Kristo. Kay para sa iya, amo ini ang gahom sang Dios sa pagluwas sa aton. Ang mayong balita nga ginatudlo sa aton halin sa balaan nga kasulatan. So talupando naton sing maayo ang kada linya nga importante nga bagay naton tun-an sa singation agod nga may igo kita nga kaalam sa pag-intindi kag pag-apply sini sa aton mga kabuhi sang ginahambal sa aton sang Bible nga ginatawag nga mayong balita. Una, nagsiling si San Pablo kag ini nasulat kag aton nabasa nga si Kristo napatay tungod sa aton mga sala. So aton gid dumon ang isa ka linya nga ginhambal sang Bible nga si Kristo napatay tungod sang aton mga sala. Wala siya napatay tungod kay may sala siya. Pero ang ginhambal sang Bible sa aton maathag nga napatay siya tungod sang aton mga sala. Okay, may mga katawhan ngang ila iya pag-intindi lain sa ginatudlo sang Bible, kag ang ilang hunahuna kag hindi sila gusto nga tuohan ang ginasiling sang Bible nga si Kristo napatay. So may isa ka theory ginatawag nga son theory nga ini nagapamatuod siling nila nga si Kristo wala mapatay. Ti kun wala mapatay, ano? Ang ilang paathag amo ini, nga si Kristo sang ginlansang dito sa cross, wala actually napatay, kundi nalipong lang. So lain man siling ka nga napatay, lain man nga nalipong. So tungod kay nalipong lang siya, ginkuha ang lawas,
paglubong kay lipong man lang silin nila naumpawan o kon na-revive. Tungod kay na-revive siya o kung naumpawan siya, nagwa sa lulubngan. So ang ilang pamatuod sa sining nga theory ginatawag son theory. Nga si Kristo nalipong kag naumpawan, wala napatay kag nabanhaw. So lain ang ideya. Ang siling sa Bible nga si Kristo napatay kag nabanhaw tungod sa aton mga sala. Ang siling nila iya sa sining hindi magpati sa record sa alin sa balang kasulatan nga si Kristo nalipong kag naumpawan o kon na-revive. Mga kautoran, ang makapamatuod gid sa aton sini amo ang Roman soldiers. Ang Romanhon nga mga soldado nga amo man ini ang naglansang kay Kristo, kag amo man ini ang gintugyanan ni Pilato ang gobernador nga husisaon kon ang mga ginlansang sa cross nagkalapatay na agod nga kwaon kag ilubong. Okay? So ang mga soldado nga gintugyanan ni Gobernador Pilato amo ang nagsikyar. Kay man tatlo adto ang ginlansang, may duha ka kawatan o konboyong upod kay Kristo. So ginkadto nila isa-isa nila tan-aw. Kag ang instruction sa ila amo ini nga dapat ang mga tiil lubagon o kon balion agod nga dali mapatay konvoy pa, dali mapatay agod malubong dayon. So amo na ang instruction sa ila. Kag ini mga soldado nabal-anan nila ang tanan nga paagi kay man ang tanan nga mga nalansang sa wala pa malansang si Jesus Christ kag ang ining mga kawatan sang nag-agi may ara na ina nga ginsilutan sa kamatayon paagi sa paglansang. Kaya mo ina ang silot sa mga Romanhon, sa mga tao nga makasasala nga hindi nagid masiling naton nga masulbar ang ila mga sala, kundi silutan na lang dayon sa kamatayon dito sa cross. Amo yang death penalty nga ginahatag sang mga Romanhon sa mga tao nga grabe ang sala. Okay. So, eksperto na sila. Balanan na nila. Agod dali mapatay, dapat nga lubagon, balion ang tiil. Agod nga dugay-dugay mapatay, kag dalon na sa lulubngan, agod ilubong. So, ang una, ang gintanaw sa mga soldado nga Romanhon, amo yatong isa ka buyong. Gintanano lang nga buhi pa man, ginbali ang tiil agod dali mapatay. Ang ikaduha nga buyong o kon kriminal nga upod ni Kristo nga ginlansang, gintanaw nila, ginbali man ang tiil agod nga dali mapatay kag malubong dayon. Pag-abot nila kay Kristo, ang siling sang Bible, wala na nila ginbali ang tiil kay patay na si Kristo. Siling sang mga soldado. So sinong patihan naton? Ang sugid-sugid lang nga istorya o kon ang nasulat sa Bible nga ang mga soldado na gid nga Romanhon nga ginsugo ni Pilato amo ang nagpamatuod nga si Jesus Christ patay na. Tungod kay patay na, wala na nila ginlubag kag ginbali ang tiil. Pero may isa ka soldado dito nga may dala nga bangkaw. Imbis nga balion nila ang tiil ni Kristo, ginbuno niya si Kristo sang bangkaw nga iyang dala. Kagod mo tun-an ang bilog nga ginatudlo sa Bible, kag ang mga nasulat, ang bangkaw niya
nag-igo pagid sa heart ni Jesus Christ. So paano nato nabalaan nga astang heart ni Jesus Christ naigo pagid sa iyang bangkaw? Kay man nagsiling ang Bible kag mabasa naton ina, ilabi ginagit kung tanaw naton ang John chapter 19 verses 33 pakadto sa 34, kag iban pangabahin sang balang kasulatan, kay man nasulat ini halin sa Mateo, Marcos, Lucas kag John, kag iban pagid nga porsyon sa Bible. Mabalaan naton suno sa ginatun-an sang mga manunulat, mga theologians, iban pa, nga naigo gid ang heart ni Kristo pagbuno, kay nagwa ang tubi kag ang dugo naglakot, ang nagwa sa body ni Jesus Christ sang pagbuno sang bangkaw, may lakot na nga tubi sa pagpamatuod una nga si Kristo napatay na, kay naigo ang iyang heart sang bangkaw, kay nagwa ang tubi. Ining tanan nagapamatuod nga si Kristo napatay before nga ginlubong. Hindi nga ginlubong nga buhi, kundi ginlubong siya kay patay na. Suno sa mga Romanon nga mga soldado. Okay, pag-abot pa nila kay Pilato, yin pamangkot sila, nagpamatuod sila nga pwede na malubong kay patay na ang tatlo nga mga ginlansang sa cross. So, aton tuuhan kag patihan ang ginahambal sang Bible labaw sa sugid-sugid nga sugilanon nga wala sing kamatuoran. Ano ini nga sugilanon? Nga siling nila si Kristo nalipong kag naumpawan, hindi nga napatay kag nabanhaw. So haring si Kristo siling sang Bible kag ginakabig ini ni San Pablo nga mayong balita nga si Kristo napatay tungod sang aton mga sala. Aton nilidumdumon ang sugpon tungod sang aton mga sala. Ang gusto ipahangop sini ni San Pablo amini nga kita iya may sala. Si Kristo iya wala sing sala. Pero siya ang ginsilutan sa kamatayon bilang talos sa aton. Imbis nga kita ang silutan, kay kita ang nakasala, si Kristo amo ang nangin matay, amo ang ginpatay, siya napatay tungod sa aton sala bilang talos sa aton. Ginkuha niya ang aton lugar. Tani kita ang silutan sang kamatayon, siya ang nagkuha sang aton lugar, kag ginako, ginangkon, ginbato niya ang silot nga para kung tani sa aton. Ang pulong sina talos, siya ang nag-substitute o kon nagtalos sa aton. Amo ini ang ginahambal sang Bible sa aton. Kag makita ini sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 21. Nagsiling ang Bible, si Kristo wala sing sala, pero siya ang ginsilutan tungod sang aton mga sala. Kuha ni Boda ang pulo nga talos, siya ang ginsilutan tungod sang aton mga sala. Si Kristo wala gid sing sala, pero siya amo ang ginsilutan tungod sang aton mga sala. Dugang pa sini, pulo parehas man nga sugilanon, pero lain lang ang pagkahambal. Kaginiya makita sa naonang Pedro Kapitulo 3,
versikulo 18. Nagsiling naman dre, si Kristo ginpatay bisan wala siya sing nahimo nga sala. Okay? Siya nga wala sing sala ginpatay para sa aton nga mga makasasala. Suliton ko lang, siya ginpatay para sa aton nga mga tao nga makasasala. Sa aton patalos, substitute, siya amo ang ginbutang sa kamatayon. Imbis nga kita amo ang silutan, kay kita amo ang nakasala. Amoy na ang pulong nga dapat isilsil naton sa aton huna-huna kag balatyagon sa siningation sang pagsiling ni San Pablo nga ini amo ang mayong balita tungod kay si Kristo napatay tungod sang aton mga sala. Ina mayong balita. So aton ini nga ibutang sing mathag sa aton balatyagon nga si Ginoong Hesus wala sing sala, pero siya napatay tungod sang aton mga sala. Tungod kay si Kristo ginsilutan naman tungod sa aton sala, ano ang mga resulta sini? Padayonon naton ang Bible sa paghambal sa aton. Tugutan naton nga balaang kasulatan, magapathag sa aton sa mga dalagko nga mga kamaturan nanungod sa kamatayon ni Jesus Christ. Gagdri mahangpan naton ang mga rason nga voluntaryo nga ginhalad ni Kristo yang kabuhi sa krus para sa aton. Ang Bible nagatudlo sa aton sa mathag, tungod kay si Kristo ginsilutan na sa kamatayon ang tanan nga mga tao nga nagatuo sa kamatayon kag pagkabanhaw ni Kristo. Siling siyang Bible, hindi na sila pagsilutan. Sa hukmanan sang Dios, amo ni ang natabo. Ginhukman si Kristo sa kamatayon tungod sang aton mga sala. Tungod kay ginhukman naman si Kristo sa kamatayon, hindi na kita paghukman sa silot. Siling sang Bible, kay ang silot nga para sa aton didto na ginpatupa, ginpasanan ni Kristo sadtong tion nga voluntaryo ginhalad niya ang kabuhi para sa aton. So amo ni ang ginambal sang John chapter 3 verse 18. Siling niya sa mga nagatuo kay Kristo, hindi na sila paghukman sa silot. Nga hindi na paghukman sa silot, kay si Kristo ginhukman na sa silot. Kag anang adto niya nga paghukom sa silot para siya, para adto sa aton, siya na ang ginhukman para sa aton. Kabangdanan nga ang nagtuo sa iya, hindi na paghukman sa silot, kay doble na ang silot. Ginhukman pa si Kristo sa silot tungod sa aton, kag karon hukman pa kita sa silot. Sa hukmanan sang Dios, hindi na patas kung duwa na ang hukman. Dapat isa lang. Isa lang. Amo ina ang kabangdanan nga nagsiling ang Bible kag ato nini huptan karon kag sa palaboton nga nagsiling ang Bible sa tanan nga nagtuo kay Kristo, hindi na paghukman sa silot, kay tapos na ikaw kag ako na hukman. Kag ang paghukom ginpatupa na kay Ginoong Hesus, kag hindi na patas kung hukman pa si Kristo, kag ang mga nagtuo sa iya
hukman paliwat sa silot. Siya hindi na naiya maayo nga klase sang hukmanan. Kung duwa na ang hukman, dapat isa lang ang hukman sang silot nga aton nahimo kagina amo si Ginoong Hesus. Wala na siyang silot, hindi na pagsilotan, hindi na paghukman ang tanan nga nagtuo kay Kristo. Pero ang tanan nga nagsikway kag hindi magtuo kay Ginoong Hesus, matag nga nagkasiling ang Bible, ina nga tao pagahukman sa silot tungod kay wala siya nagtuo sa bugto nga anak sang Dios. So ini yung bersikulo John 3 chapter 3 verse 18. Ato ni talupang don, o si Saa busi siya dira sa imong mga Bible kay naghambal siya sa aton sigla maglabing matag nga sa tanan nga nagtuo kay Ginoong Hesus hindi na paghukman sa silot. Pero ang tanan nga nagsikway kag wala magtuo kay Kristo nahukman na sa silot tungod kay wala siya nagtuo sa bugto nga anak sang Dios nga nagkari naghalat siya ang kabuhi agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Ano pa ang sunod sa ginsiling nga mayong balita? Ang siling niya diri una nga ato na gintalupangod sing mayo nga si Kristo napatay tungod sa aton mga sala. Ang sugpon sini tungod kay napatay naman siya, ang sugpon ginlubong, napatay kag ginlubong. Okay, ari naman diri ang matag kag ato naman si saon kung sino ang mga tao nga naglubong kay Kristo. Kay man ang mga witi-witi yang sugilanon nga si Kristo wala iya mabanhaw kay ang lulubngan nga iyang ginlubngan isa ka lulubngan nga budlay nimo tultulon kag ang mga tao nagtalang kag ilang nakita nga ang lulubngan dito nga daan na nga lulubngan nga wala sing sulod, di siling nila nagtalang sila. Ang lulubngan nakatuan nila hindi ang lugar nga diin si Kristo ginlubong tungod sina siling nila dabanaw pero ang kamaturan siling sang kaaway wala mabanaw. Tanaw naton karon kung sino ini mga tao naglubong. God ba't talupangda naton nga ini mga tao hindi mo mainto o kung hindi talang-talang nga mga tao. Okay? Ang Bible nagatudlo sa aton kung isisaon nimo ang John chapter 19. Okay? Tanaw nimo ang bilog nga kapitulo. Dira aton makita nga ang naglubong kay Jesus Christ si Joseph nga taga Arimatea. Ara gida ang lugar kung diin siya naghalin. Kay mandamo Joseph sa Bible. Hindi ini Joseph nga human father ni Jesus Christ. Si Joseph nga taga Arimatea, membro ini sang Sanhedrin. Hindi ini lango-lango nga tao. Manggaranon ini siya, kag maalam ini siya nga tao, kay hindi ka mahimo nga membro sang Sanhedrin sa mga Hudiyo, kung pigado ka, kag hindi ka bright, kag manggaranon. So, si Joseph nga taga Arimatea, amo ang nagpangabay kay Pilato, nga siya ang malubong sang lawas ni Ginoong Hesus. So, hindi ni siya witi-witi nga tao. Pero sang
Wala pa si Kristo napatay, hindi mo ni siya makilala nga follower ni Jesus Christ. Kay man tungod kay manggaranon siya, kag tungod nga damo siya pangilala, kung magpakilala siya nga sumulunod ni Kristo, mahuya siya sa mga tao. Ano na lang ang hambal sa iyang mga kaupo dito sa Sanhedrin, ano na lang ang hambal sang mga tao nga mangin alamon, manggaranon pareha sa iya, kung magpakita siya nga siya sumulunod ni Kristo. Kadamo man ina sang katawan subong, ikaw kag ako dapat naton bantayan nga hindi naton pag-ikahuya si Kristo. Kagamoy ni ang matag nga ginasiling sa Bible, kung ikakahuya nimo si Kristo, ikakahuya man niya ikaw sa atubangan sa iyang amay sa adlaw sang paghukom. Pero ini nga tao, si Joseph nga taga Arimatea, hindi makagwanta siyang kagulingon. May ara siya nga balatyagon nga dapat magguwa na siya sa kuyba nga iyang ginapanaguan kag magpakilala sa mga tao nga siya sumulunod ni Kristo. Kabangdanan nga siya amo ang may kaisog sa pagpalapit kay Pilato sa pagsiling, Sir Pilato, Gobernador Pilato, ako ang makuha sang lawas ni Kristo. Ako ang mapalubong sa iya. Ipakilala niya sa bugos nga mga tao, mangin alamon, nga mga tao nga siya sumulunod ni Kristo, paagi sa pagkuha kag pagpalubong sang lawas ni Kristo, nga wala na sing bisan isa ka tao dito sa ila nga mangako sa paglubong, kay ang mga sumulunod ni Kristo sadto nga tion, nagpalayo na sila, nagpanago na sila sa kahadlok nga base kung sila naman ang igalansang sa cross. So wala na sing mangako, ang nagtindog na lang kag nagpangabay amo si Joseph nga taga Arimatea, nga ang tao nga sa malawig nga tion ginbatyag niya si Kristo, sulod siya ang kabuhi nga iningi Kristo amo ang maluluwas, pero naghipos lang siya tungod sa kahuya. Pero siningation, nagwa siya kag nagpakilala. Sino pagid ang iyang upod? Ang iya upod amo si Nicodemus, nga hindi manilango-lango nga tao. Si Nicodemus, maestro ini sang mga Hudiyo, isa ini karabay, maalam nga manunudlo. So hindi sila nga dua witi-witi nga mga tao. Ini si Nicodemus, amo ini nga nagkadto kay Kristo sa tion sang kagabihon, nga nagsiling kay Kristo, Rabbi o kung teacher, amo na panawag niya kay Kristo, nagapati ako nga ikaw halin sa Dios, siling ni Nicodemo, kay hindi ikaw makahimo sining dalagko nga putang mga milagro kung hindi ang Dios nagaupod sa imo. Tapos palang nakahambal si Nicodemo kay Jesus Christ, ang sabat ni Jesus Christ sa iya, Nicodemo, dapat ikaw mataw liwat. Simple lang ang siling ni Kristo. Nicodemo, dapat ikaw maluwas kag magbag-o sa imong kabuhi. Kaya man sa nga tion, ang pagsalig ni Nicodemo amo nga maluwas siya tungod kay reliyoso siya. Maayo siya magtudlo sa mga kasubuan sang Dios, manunodlo siya. So nagasalig siya nga luwason siya sang Dios, kay reliyoso siya, kag maayo siya magtudlo na nuod sang
kasugaan sang Dios sa mga Hudiyo nga iyang mga ginatibluan. Pero si Kristo nakahibalo kung ano ang maayo kag makaluwas sa iya. Si Kristo nagpangita nga ang iyang reliyon hindi makaluwas sa iya. Si Kristo naghambal sa iya. Pagi sa siling ni Kristo ni kibloy mo, dapat ikaw matao liwat. Nagapensindi nga iyang pagkamanunudlo na nungod sa ginituan sa kasuguan, hindi makaluwas sa iya. Ang gusto ipahangop ni Kristo sa iya, nga dapat siya magtuo kag magbaton kay Kristo, nga iyang manuluwas agud nga makaangkon siya sang kaluwasan sa iyang kalag. Kag nagpuli ini nga Nicodemos nga nagdulot ang ginhambal ni Kristo sa iya nga dapat siya matao liwat. Kung sa aton pa, dapat siya nga maluwas pagi sa pagtuo kag pagbaton sang kaluwasan nga ginpatigayon ni Kristo sa iyang pagkari sa sining nga kalibutan. Kag ini nga Nicodemo bag-o nga nakaangkon sang kaluwasan upod kay Joseph nga taga Arimatea, naglubong sang lawas ni Kristo. Okay, may babae nga nag-upod sa ila, si Mary Magdalene. Si Mary Magdalene kag ang isa pagid ka Mary nag-upod, nagpungko didto samtang nagatanaw sila ngang duha ka tawo naglubong sang lawas ni Kristo. Mga utod, amoy ni nga gin-isa-isa ginakon hambal, agod makabulig sa aton nga si Kristo ginlubong gid suno sa balaan nga kasulatan. Kag ang naglubong sa iya mga leaders, hindi witi-witi nga mga tao. Nga singganon nimo nga, nagtalang kamo, wala kamo katuntol, lain nga lulubngan ang inyo nagkatuan. Kabangdanay may magsiling kamo nga nabanaw, pero sa pagkamatuod wala mabanaw, siling nila, kay man lain nga lulubngan ang inyo nakatuan. Paano ka makasiling nga lain? Kay ang naglubong, amo ang mga tao nga mangin-alamon, nakahibalo kung anong ang ilang ginahimo, kag hindi pwede nga singganon mo nga, nagtalang ka mo, hindi. Sila ang naglubong, nabalaan nila, kundiin nila ginlubong nga lugar. Kag ang lulubngan na siling sa Bible, bag-o nga lulubngan, nga wala gid malugni ni bisan sino. Kag ini nga lulubngan, kung imo pagid busi sion sing maayo, kung sino ang tag-iya sini nga lulubngan, nga wala pa malugni, iya ini lulubngan ni Joseph nga taga Arimatea, nga amuman ang naglalasang lawas ni Kristo kag naglubong. Iya ini pansyon, kung sa aton pa iya pulong, pansyon. Iya ini ginhimo para sa iyang kaugalingon. Pero tungod sang iyang kabalaka, paghigugma kay Kristo, nga nag-antos dito sa cross, ang lulubngan nga ginhimo niya, ginpahimo niya para sa iyang kaugalingon, amo ang ginlubngan sa lawas ni Kristo. Ti iya maning pansyon, iya maning lulubngan, siya man ang naglubong, matalang ka pa? O wala sing rason ang mga ginapato-pato nga sugilanon, sang labing maayo, tuuhan naton ang gisulat ni San Pablo nga yari sa balang kasulatan nga si Kristo napatay tungod sang aton mga sala, kag ginlubong siya, kag ginhambal na naton kung sino naglubong, si Joseph nga taga Arimatea,
si Nicodemos kag si Mary Magdalene nagkumpanyar dito. Kag ang upod ni Mary Magdalene isa pa gid ka babae ngalan Mary man. Okay. Atod pa gid talupandon ay katatlo. Sulit-sulitaw na akon agod maristro sa aton kaugalingon. Nga ang mayong balita amo nga si Kristo napatay tungod sang aton mga sala. Kag si Kristo ginlubong kag nagsiling ang ikatatlo nga subpon sa mayong balita. Kag ini amo ang labing importante mayo nga kinahanglan makuha ginaton. Kon maayong balita ang pagambalan, kun gospel ang pagambalan, ay ikatatlo nga linya nagasiling kag sa ikatatlo nga adlaw nabanhaw siya, nabanhaw si Kristo sa ikatatlo nga adlaw. Ini amo ang kamatuoran nga makita naton. Kag sa tapos nga si Kristo nabanhaw, nagpakita siya sa iyang mga sumulunod. Kay man amo ini ang natabo, kagato ni matun-an kung sao naton maayos ng Bible, nga si Kristo tapos mabanhaw, nagtiner pa dire sa duta sa mga 40 kaadlaw, sobra pa isa ka bulan, kag siya nagpakita sa mga sumulunod niya. Kag nasulat sa aton Bible nga ginbasa nakon kay nabag-o lang ang una nga persona nga nasulat amo nga nagpakita siya kay Pedro. Si Pedro isa sang mga apostoles ni Jesus Christ. Si Pedro amo nagpanghiwala kay Kristo 3 ka beses, pero si Kristo wala magpanghiwala sa iya. Si Kristo wala magsikway sa iya, ginkaptan siya sing maayo ni Jesus Christ agod nga ini nga San Pedro magamit niya sa pagbantala sa ginasiling nga maayong balita nga si Kristo napatay, ginlubong kag nabanhaw. So si Jesus Christ nagpakita kay San Pedro. Kag siling sang Bible, nagpakita man siya sa 12 ka mga apostoles. Kag siling pagin sang aton ginbasa, nagpakita siya sa isa ka panahon sa 500 ka mga followers niya. Sa isa kation 500 nagtililipon didto nagpakita si Kristo. Ining mga tao sumulunod niya. Kag nagsiling si San Pablo sa iyang pagsulat sinibala, iring mga tao nga 500, ang iban patay na. Pero ang kalabanan, mga buhi pa. Kay man pagsulat ni San Pablo sini, bana-bana sa mga theologians, sa manunulat, nga tapos nabanhaw si Kristo, kag nagpakita sa 500, may ara na nga nag-agi nga malawig na nga mga tinuig, bali 25 na, 25 na katinuig ang nag-agi. Kag amo pa nagsulat si San Pablo sini nga sulat kabangdanan nga nagsiling siya ining 500 nga mga sumulunod ni Kristo nga nakakita sa isa ka panahon, ang iban patay na. Kay man malawig na, kay titigo lang na tuguro yang iban. Pero siling ni San Pablo, ang kalabanan buhi pa. Pero nga ang ginhatagan gid iniya ni San Pablo sang impasya. Kay man ang gusto niya amo ini, nga kung hindi kamo magpati nga si Kristo nabanhaw, kadtuan ninyo inang mga buhi pa, kay 500 ina sila, kadtuan ninyo kag pabangkuton agod nga hambalan nila kamo nga nakita nila si Kristo nga nabanhaw.
So butang ta 50% na lang sa 500, mga buhi pa. Sili niya, sige, katuan niyo to kag pamangkuton. Kung hindi ka man magpati, pwede ninyo ma-examine kung bala si Kristo na banhaw o kung wala. Kag siling pagi ni San Pablo, si Kristo nagpakita kay James o kung Santiago. Do medyo mabulubog at inikon aton nga husisaon kung sinugid ini nga James o kung Santiago diin si Kristo nagpakita. Ang siling nakon nga mga mabulubog at kay manuna sa tanan, ang aton nga pagkilala nga mga tao, nga amo man ang akon pagkilala sang una, sang wala panako na sapuan ang kamatuoran sa Bible. Nga mo nga si Virgin Mary, ang tawhanon nga iloy ni Kristo, birhin gid tob-tob sa katapusan. Gali kay amo ning kamatuoran. Si Virgin Mary, birhin lang tob-tob nga natao si Kristo. Wala siya gintandog ni Joseph nga iyang bana. Tob-tob nga natao si Kristo. Sang natao na si Kristo, nagpadayon ang ilang pag-asawahay, kag nagpamata sila. Kag ang isa sang ilang mga bata, amo ni si James, si Santiago, nga nasulat dire, nga nagpakita man si Kristo kay James nga iyang half brother. Kay bata ni ni Joseph kag ni Mary. Mga utod ang kamatuoran amo ini nga bisan pa ang mga utod ni Jesus Christ nga bata gid iya ni Joseph kag ni Mary, wala nagatuo sadto nga tion sang wala pa malansang si Kristo kag nabanhaw. Wala sila nagapati nga si Jesus Christ anak sang Dios. Ang ila iya pagpati amo nga si Jesus Christ ilagin utod kay Mary kag kay Joseph. Wala sila makaintindi. Mabugat sa ila ang pagpati. Kung hambalan mo sila nga si Kristo iya anak sang Dios, hindi sila na magpati. Pero sang tion nga si Kristo ginlansang kag nabanhaw, ginlubong kag nabanhaw, didto pa sila nagpati nga si Kristo anak sang Dios, Mesiyas, nagkari sa kalibutan, agod nga matigayon ang aton kaluwasan. Nga gintudlo sang Bible nga si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang tanan nga mga tao nga nagkaladula tungod sang sala. So nagpakita si Jesus Christ kay James nga iyang half brother, kag didto 100% nagtuo si James kag siya amo ang nagsulat sinang Bible nga ginatawag nga James o kon Santiago. Siya ang nagsulat sina. Kag kung basahon nimo ang gisulat ni James tapos nga nabanhaw si Kristo, tama gid ka mapainuboson kay James. Tanawon mo ang introduction, chapter 1. Siling ni James, si James, ako si Santiago, nga ulipon sang Dios kag ulipon ni Jesus Christ. Wala siya nagsiling, ako si Santiago, nga utod ni Jesus Christ. Ang siling niya, ako si Santiago, nga ulipon ni Jesus Christ. Amo na ang isulat niya, siyang introduction, siyang ginsulat sa Bible nga ginatawag naton nga James. Chapter 1, ang introduction, imo makita. Nagpati na si James
nga si Kristo anak sang Dios kag manuluwas, ginlansang sa cross, ginlubong kag nabanhaw, kay nakita niya. Amo ni ang mga dalagko nga ebidensya nga ginatudlo sa aton nga dapat naton kaptan kag tuuhan sa aton kagalingon. Nga si Kristo napatay, ginlubong kag nabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. Kag ang tanan nga nagatuo sina nga Kristo, siling sang Bible, mabanhaw man siya. Kay si Kristo nagasiling, ako ang pagkabanhaw, ako ang kabuhi, ang nagatuo sa akon bisan mapatay, pero mabuhi man siya. John chapter 11 verse 25. Si Kristo amo ang naghambal sina. So kung padayaw no naton ang diotay nga tion nga nabilin sa aton, hindi na nakon pagbasahon, pero ang verses 12 pakadto sa 20 nagahambal ini kag ginbutang ini ni San Pablo sa negative. Naganegative siya, kaya nagsiling siya. Siling niya, kung wala mabanhaw si Kristo, ang tanan nga nagawali kag nagatudlo nga si Kristo na banhaw, ining tanan nga mga tao, puro tanan butigon, gindala niya da ang iyang kaugalingon. Nga ang tanan nga nagatudlo, mga butigon, kung si Kristo wala mabanhaw. Kag siling niya, ang mga nagtuo kay Kristo, naintuan lang. Kag ang ila pagtuo, wala sing pulos, ina kung si Kristo wala mabanhaw. Kag siling pag niya, kung si Kristo wala mabanhaw, yara pa kamo gyapon sa inyong mga sala, wala pa kamo gyapon mapatawad. Ina kung si Kristo wala mabanhaw. Kag nagsiling pagid si San Pablo, kung si Kristo wala mabanhaw, ang tanan nga mga tao sining kalibutan wala sing paglaom. Kay ano ang laoman nimo sa manuluwas na patay? May paglaom ka baradra sang isa ka manuluwas nga patay? So siling ni San Pablo, wala sing paglaom ng mga tao kung si Kristo wala mabanhaw. Pero ginligwat niya ang tanan, gagin palutaw ang kabatuoran, kag akong gidbasahon. Agod nga diretso, mapatian nimo kung ano ang ginasiling sa Bible. Naunang Korinto, versikulo 15, kapitulo 15, versikulo 20. Siling ni San Pablo, nasulat sing matag, pero matuod gid nga si Kristo ginbanhaw gikan sa mga minatay, kag siya amo ang garantiya nga ang mga minatay pagabanhawon man. Siling ni San Pablo, ang kamatuoran nagapabilin nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga minatay. Kag ang tanan nga nagtuo sa iya, pagabanhawon man. Kung sa aton pa, may paglaom kita. Dira kay Kristo, kay siya napatay tungod sang aton mga sala, ginlubong, pero nabanhaw siya sa ikatatlo nga adlaw, kag tungod sina ang tanan nga mga tao, ikaw, mga Hudiyo, mga Hintil, tanan nga magtuo sina nga Kristo,
makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag siyang pagbalik sa sining kalibutan. Banhaw niya ang tanan nga mga tao nga may pagtuo dira sa iya, kag dalon niya sa langit nga ginaman, kag didto nagasiling ang Bible, magapakig-upod kita kay Kristo sa walay katapusan. So ang aton himuon sa siningation, amo ang pagsalig, pagtuo, sina nga manulwas. Kag pagi sa aton pagtuo, maangko naton ang kabuhi nga walay katapusan, kag kaluwasan, kag magapakig-upod kita sa iya, sa sinang langit nga iginaman sa aton. Mga kautoran, madamo gid nga salamat, kabay nga amin nga mga pulong magpanalupsop sa aton mga kabuhi, kag aton siya alagaron, tubtob nga magabalik sa liwat sa sininga kalibutan. Thank you.